Man sa aton mga tagpalamati sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga kalibutan, welcome na sa pagpalayag sang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Kakitang balantaw man pinag sa aton nga YouTube channel sa Bombo Radyo Bacolod. Sa subong nga gabi, ako naman liwat ang inyong makupod, Bombo Zaldi Foro de Second. Adlaw kita sang Sabado. Petsa 15 sa bulan na sang Enero siningitig 2022. Kag sa ato niya pagpangalagad kita naman ang pag-oupdan sa ating mga Bombo Patrol reporters. Bombo Carla May Defensor kasubong man kay Bombo Rainsel Pama. Kagkaroon kadto na kita sa mga headlines na sa nagapangunan naton nga balita lokal, national, kag international. Una kita sa ato nagapangunan nga balita lokal. Isa naman ka hacking incident. Hindi yan duha gid ni nga hacking incident sa nagluntad sa linlain nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Isa ya didto sa Banwa sang Kawayan nga gitutukan man ni Bombo Rainsel Pama kung sa diin niya isa ka persona ang pilason. Bangod sinang pagpanglabo, sunod-sunod niya pagpanglabo. Kag sunod pag nato niya hibalon dugay-dugay ang ato naman nga nahanungod dito naman sa pagpanglabo naman. Kung sa diin napatay gid ang biktima dito naman niya sa Banwa sang Hinubaan. Magluwas dira mga kabombo, ti aton man dugay-dugay tutukan ng iban pa natin nga mga police reports na hanungod naman mayara naman to sang nagluntad nga shooting incident sa Banwa sang Himamaylan. Kasubong man ang nadakpan sa Comelec checkpoint, no, hinabeluan naton madamo sa ginapatigayon sa karon sa tanan nga mga boundaries, borders sang mga Comelec checkpoints na hanungod diri sa aton ginapatigayon nga Comelec Ganban. Isa ka persona na dakpan dito ya sa syudad sang Kabangkalan kung sa diin ti magluwas sa dirano nadakpan nga may ginahuptan nga shabu. Tiyan mo pa nandugay-dugay natin ibaluon man kaupod kay Bombo Carla May Defensor. Kagaron sa iban pa natin nga balita lokal mga kabombo, ti sa karon ang mga pumuluyo no nga gusto magpabakuna bala sa COVID-19 ti nagadagsa man sa mga vaccination centers diri sa aton sa syudad sa Bacolod bangod sini nga patakaran batok sa mga unvaccinated. Ibaluan naton mga kabombo nga si Presidente Rodrigo Duterte nagpahayag na sa nakaligad kung sa diin niya nga ti mo nang ginalambalabon bantayan ang posibilidad ng pahayag ni Presidente Duterte nga mga unvaccinated individual ti hindi makagwa sa balay. Ti bangod sila nakita man naton nga madamo sa mga pumuluyo nga o kung nagdamo man ang mga pumuluyo nga luyag magpabakuna batok sa COVID-19. Kaya siyempre, ilang taon naton, bangod sa mga pulisa, mayara sa mga restriction, ti magluwas dira gani mga kabombo, no, sa ti amotong isa sa pahayag ni Presidente Duterte nga hindi makagwa sa balay mga unvaccinated, dugangan pagid naton sa no vaccine, no ride policy. Nga ipatuman na dito ya sa National Capital Region. Diya mo na sa karon pagid no, ang isa pagid nga kabudlayan sinang mga unvaccinated kung hindi ka bakunado sa COVID-19, ti paano ka makagwa, paano ka makabiyahe, magluwas na kumiyara kaya nga private vehicle. Kung wala yati sa mga transportasyon, mga public transportation, ti ginalantaw nga mahimo ay hindi na makasakay ang mga unvaccinated individual. Magluwas dira no mga kabombo sa piyak na bahin. Dire naman sa ang transport group naman sa Negros Occidental, ti aminado nga nabudlayan sila sa pagpatuman silang no vaccine, no ride policy bangod yati ang mga driver mga mausisa sang vaccine card. Hindi man nila mahibaluan nga kung matuod-tuod o kung pike ang ginapakita nga vaccine card. Kaya nahibaluan natin mga kabombo, ti maga-take effect na dito sa National Capital Region, sa NCR, sa Enero 16 sa Lunes, ang inang no vaccine, no ride policy. Dito pa lang, no, umpisa pa lang sa Metro Manila, sa NCR, ti ginalanta may posibilidad nga amat-amat manapatigayunon sa mga kaprobinsyanan, ti diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, ti nagapreparar naman ang mga transportation sector. Ti amo nang ginalantaw nila nga isa sa kabudlayan ti ang mga driver ang matsikyar
sa mga vaccination card sa mga pasahero mga kabombote. Nalantaw nila nga mahimo magutok man ang trapiko no sa terminal bala mga kabombote. Syempre hindi pagid masiguro mausisa sang driver o kung sang kodoktor kung matutuod ang vaccination card nga mahimo ipakita sang mga pasahero ilabi na sa karon no mga kabombo nga madamo o miyara na no nga natukiban nga pike nga vaccination card. Madudduman natin dito sa nakaligan niya adlaw sa Barangay Singkang Airport, duha ka bilog ang mga babae na dakpan to. Bangod yan natingala man syempre mga opisyalis ang barangay. Wala man ni sila nakapabakuna nga may ginapakita sila nga vaccination card. Dito na to kiban ginpatsikyar na ibaluan peke gali ang ilang vaccination card. Ginbakal nila sa balor nga 400 pesos. Samtang amo na no ang isa sa ginabulubantayan man naton ilabi na ginpaidalom na sa alert level 3 ang syudad sa Bacolod kasubong man ang probinsya sa Negros Occidental. Apang yati sa piyak nga bahin diri sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental wala sa ginapatuman nga restriction no sa mga pagdahi pisar nga nakaligan may mga ginpagwa na nga EO nga mga halin abi sa alert level 3 areas kangay dito sa Metro Manila may gina-require sang negative RT-PCR test. Sa piyak nga bahin mga kabombo dito no isa sa ginpadangat man nga reklamo sa aton nahanungo dila bala sa mga nagabiyahe pauli alin dito sa NCR kay kabalo kita mga kabombo nga tuman kadamo sa mga gina-record sa karon nga mga COVID-19 positive dito sa Metro Manila nagagutok naman karon ang ilato nga mga vaccination areas kon vaccination o kon ang sabahin sang RT-PCR test centers sa mga biolab mga kabombote sa karon ang problema may mga nahibaluan kita nga mga mapauli tani diri sa syudad sa Bacolod diri sa probinsya sa Negros Occidental kay nahibaluan naton gina-require negative RT-PCR test 72 hours prior no sa biyahe sa sumugod sang ginkuha ang specimen 72 hours amo na dapat ang validity sang vaccination kon sang RT-PCR test result. Ang problema dito karon sa Metro Manila ginpahayag sang nagareklamo sa ato no nga ang required lang kuno sang nag-inquire sila ang required lang diri sa probinsya sa Negros Occidental ang pwede lang kuno magamit halin sa Philippine Red Cross nga RT-PCR test result. Ang problema mga kabombo ang Philippine Red Cross dito sa Metro Manila nagapahayag mapagwa nila ang resulta sang RT-PCR testing 3 to 5 days. 3 to 5 days. 72 hours lang ang validity sang RT-PCR test result. Kundi expire na pagkagwa. Paano pa makasakay kay ginahulat-hulat yan pasahero kay masakay na kuntani mo kahapon masakay na kuntani pabalik diri sa aton nga probinsya. Ang problema wala pa nakagwa ang resulta. Amo na sa karon sino ang pamangkot gani sino kuno ang manabat. Kaya syempre, nagasto na mo kay supposedly malakat na mapauli na di sa probinsya sang Negros Occidental. Nagastuhan na sang nilibo para dira sa RT-PCR test result. Ang problema, hindi naman kasakay sa biyahe. Kaya ang ila nakabukto nga mo natapat ilang nga biyahe. Sigo-sigo patutani sa 3 days period dira sa 72 hours. Sa paggawa iya, wala pa yan nakagwa ang resulta sa RT-PCR test. Syempre, hindi pasakyon sa barko. O kung sa aeroplano man, hindi man natin mabasol ng dire sa LGUs. Although nga nag-ayo to sila sa Philippine Red Cross, tawagan ko ng LGU kung pwede. Ang LGU yati, syempre hindi man na pwede nga ibayular, mahatag bisang ambot lang kung pwede na maghatag sang tsansa ang LGU diri sa probinsya sa Negros Occidental nga papaulion na lang kag hulto ng resulta sang test nga ipadala na lang o kon mahimo man nga dire na lang i-test pagkaabot. Kay budlay man tuod no, kahasol man tuod sa mga pasahero. Syempre sa kapigaduhon bala subong bangod sa COVID-19 pandemic, awat-awat naman na nagani ang kwarta nga makapauli diri sa probinsya sa Negros Occidental. Gingasto mo na sa RT-PCR result, nagalaom naman sa tani sa nanligad pa man na nakabook kuno mo ang ilang nga ticket nga wala na RT-PCR test, medyo hawan-hawan ang ilang nga budget.
gulpyada lang ti nag-alert level 3 ako nag-alert level 3 ang Metro Manila ginpatuman ang kinahanglan ng negative RT-PCR result pag-abot diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ti sugod sadto mga kabombo, ti syempre nangita-ngita man sila sang paagi nga makakuha sang kwarta nga makapa RT-PCR test. Ti nakapa RT-PCR test na hindi man nakabiyahe kay ulihi nagwa ang resulta. Wala pa gani tubtob sa karon nakagwa mga kabombo. Makon man na. Ti sinon ako naman nabat. Nagasto lang to sila para sa wala. Te, amo lang na ang perks lang dira. Te, mahibaluan nila kung positibo sila sa virus o kung hindi. Pang ato yung kwarta, imbis nga ang purpose tani, makapauli sila, te, wala na ginlupad na sang hangin. Samtang sa iban pa natin nga balita, national no mga kabombo, te, nahanungod diri sa no vaccine, no ride policy bala. Te, ang mga unvaccinated nga mga pasahero, pahayag sang Philippine National Police Highway Patrol Group kung sa aton sang PNP sa bahin sang National Capital Region kung sa diin ti ipatuman na ang no vaccination no ride policy sa Lunes ti nagapahayag nga sa first week sa isa unang nga semana no sa pang pulisa no vaccine no ride policy hindi danay pagpangdakpon kundi hatagan lang sang warning ang mga pumuluyo. Warning lang danay mga kabumbo, pero hindi hiyapon. Makasakay ang sa mga pampubliko nga transportasyon, no? Ti warningan ka, pabalikon ka, o kung papulion ka kung sa diin ka man naghalin. Pagkasunod sina, matapos ang isa ka semana, amo na magasugod nga hatagan na sa mga citation tickets mga kabombo. Tinahibaluan natin, hatagan ka citation tickets, mabayad kagid sang multa makaligat sang isa ka semana. Kung damo ka kwarta, sige pasugtan ka da. Pero kung sulit-sulit ang imo nga violation, nga wala ka nagasunod sa mga pagpatuman, baluan pa naton kung ano ang mangin ang himuon, anong tikang sa aton yung mga LGU sa mga amo sina mga kabombo. Samtang sa dugang pagid naton sa balita national, ang ginalantaw sa karon no, nga mayara na sa nagakatabo nga community transmission sang Omicron variant didto sa National Capital Region. Amo na nang ginalantaw sa karon no, suno kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, ginalantaw nila nga mayara na bangod ang aktibo nga kaso sa subong no sang COVID-19 diri sa Pilipinas o kun didto lang sa Metro Manila 149,000. Ginalantaw nila gani pagdangat sang Pebrero 15, isa ka bulan humalin subong. Madoble pa ina ang mga kaso mga kabombo. Amo na ginalantaw no, ang Omicron variant nagalapta na mayara na sang community transmission dito sa bahin sang NCR. Amo na hindi man natin mabasol ang pagpatuman diri sa LGU sa probinsya kag sa syudad kay ginalikawan man nga ang posibilidad nga madunduman naton. Kapag ka mayara iya sang community transmission, mayara sang surge sang COVID-19 sa Metro Manila, laban-laban yung kisa nagadangat sa mga probinsya mo. Mauna be dito, pagkasunod nga mga semana, sunod nga mga binulan, ma-surge naman sa mga probinsya. Tiyagon nga malikawanin nga matabo ang mga nagahugot man ang pagpatuman sang syudad, sang probinsya, nagapatuman abi sang pag-require sang negatibo nga RT-PCR test result. Kaya mo na mga balita nato mga kabombo, diri sa national, oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time. 48 minutos na kaligat sa tak na ang alas 9 sang gabi. Balik naman kita diri sa mga balita naton sa lokal. Unaho naton no, dito kay Bombo Rainsel Pama ang mga balita sa patrol nahanungod diri sa mga pagpanglabo naman dito sa bahin sang Kawayan. Ano gid man bala ang motibo nga may nagluntad nga hacking incident dito sa Banwa sang Kawayan. Kagang iban pa naton nga mga balita dito no sa Piyakalinya. Yara na si Bombo Rainsel Pama. Bombo Rain, please come in. Yes, Bombo Zaldi, mayong gabi. Live kita diri karon sa plaza sang Bacolod City at ubang naton ang katedral na Bombo Zaldi. Sa karon ang kaimtangan diri sang plaza na umayara kita mga kauturan na linakat
no magpauli na ni sila siguro sa Ilapan Malay no Bombo Zaldi kag madutay-dutay na lang ang nagabiyahe naton nga mga kauturan no kag ang mga pampasahero no madutay na lang ang Bombo Zaldi kag ang tiyempo naton no maayo kag makita naton ang mga bituon ng Bombo Zaldi kag mabulubog na lang ang huyop sang hangin. Sa imong mga paglantaw dira sa palibot Bomboray na humalin na paabi kay ina sa nagsugod ka sang paglibot-libot diri sa aton nga syudad. May nagahakita ka pa mga minors Bomboray kay naibaluan naton sa alert level 3 status ang syudad sa Bacolod. Ginadumilian ng 18 panubo mo nga makagwa sa mga panimalay Bomboray. Yes, Bombo Zaldi no sang kagina kag subong no mayara kita sang makita ng mga kauturan naton nga nagalakat-lakad pa no kung makita naton bataon gid bataon pa 18 padalom kag bawal na kuntani no nga magwa bangod sa alert level 3 na ang syudad sang Bacolod Bombo Zaldi. Kalabanan pa naman dan Bomboray sa mga nagalagaw-lagaw nagaliyong-liyong mga amo na bala oras Bomboray na mga mahilig mag-date ilang taon naton yan yung mga minors pa na kalabanan Bomboray. Yes, no, kalabanan pa mga bata kag wala pa ni nagasok-sok sang mas, no, maisog pa ni maglagaw-lagaw, mga grupo-grupo na lagaw-lagaw diri sa plaza, good maglibot-libot pa sila ya, no, mga pasaway gid no Bombo Zaldi kag makita naton diri saksi kita no kaya ri kita diri naka-live sa public plaza sang Bacolod City. Ipahanumdum naton sa mga kabombo naton ti mayara sa nagatiyog ang mga otoridad naton mga kapulisan dira sa syudad sa Bacolod ang madakpan nga nagalapas dira sa aton nga ginapatuman magluwas pa dira sa ti bawal na ang minors mayara pa curfew dugay-dugay curfew naman nya dan Bomboray ti may ara na no citation ticket nga ginahatag kung hatagan ka citation ticket may multa ka ti pwede man community service Bomboray. Isa ina ka pahanumdom sa kada isa sa aton ilabi na sa mga bawal magwa no may multa kag may ticket nga ihatag atong kapulisan no kag may multa nga pagatubangon ang sino man maglapas sa alert level 3 ilabi na diri sa Bacolod City Bombo Zaldi. Tigadto kita sa aton mga balita Bomboray. Yes, Bombo Zaldi no isa ka estudyante no nakuhaan sang improvised tutor no gimpatigayon nga checkpoint dito sa Kabangkalan City. Kinkilala ang suspitsado Bombo Zaldi nga si Harold De Guzman. Si Harold De Guzman, 18 anyos, estudyante pa ini siya Bombo Zaldi. Nakuhaan ni siya sang shabu kag sang tutor nga ginagamit niya no sa shabu Bombo Zaldi sa checkpoint kagabi dito sa Kabangkalan City Bombo Zaldi. Kung naton madumduman no Bombo Zaldi ining Kabangkalan City makita naton nga hugot gid ang ila pagpatuman sa checkpoint kay ginapapanaw ginilaya ang mga kauturan naton gina-check ginila yung mga bulsa ang tanan nga parte sang lawas no wala gid sang luwas no kung naton dumduman may araman dito nga nagaladakpan no nga mga armas luthang no kagabi nadakpa naman ng isang estudyante no naga-engage na sa illegal nga droga Bombo Zaldi. Pero Bomboray ti naibaluan naton ang protocol sa aton nga mga kapulisan plain view mo ti siguro may ara ang nakita bala kay posible lang na mo mapagwa sa salakyan mapapanaog sa salakyan matsikyan kung may makita mga kapulisan naton nga daw may sala daw may kamalamalahan may daw may indi amo sa hulag sa mga drivers o kung sa mga passengers man sa mga salakyan ti amo na posible nga papanaugon i-check karon irikisahon ti amo na siguro daw kay kalabanan man Bomboray sa mga nakakadakpan sa checkpoint nga may illegal nga droga daw ga sala-salaman mo. Posible gid goro nga sala-sala ini ang suspitsado kay bata pa no bago lang nag-18 so Bombo Zaldi no nakuhaan gid siya sang tutor kag shabu no Bombo Zaldi bangod sa checkpoint no nga gimpatigayon dito sa Kabangkalan City Bombo Zaldi. Ano kadamo ang nakuha sa iyang illegal nga droga Bomboray? Gamay malang ang nakuha sa Bombo Zaldi kag ang tutor nga ini nga iya ginagamit sa pagsuyop sang ining illegal nga droga Bombo Zaldi. Ti siguro personal consumption Bomboray. Ti amo na mabudlay bala kun kisa Bomboray kay ang mga naga-engage sa illegal nga droga ang iban mga bataon pa.
Tiyan mo na nagkakahalitan sa mga nagabaligya balas ng illegal nga droga kay hindi lang na sa mga dalaguan buburin mo ang iban da mga minors ang iban yan minors nagabaligya na sa illegal nga droga. Yes, wala na sang pili ang paggamit sa illegal nga droga, no? Ilabi na ining nadakpan sa Kabangkalan City, no, Bombozalde, estudyante pa ini, madako pa ini tani ang handom siya kabuhi, pero masubugid kay nadakpan siya, kay naga-engage siya illegal nga droga, Bombozalde. Pero maayo na lang na buburin kay pag nadakpan kasi illegal nga droga sa karon ti butang ka sa balay silangan, posible pa na yang matudluan ano dang imo nga pinsar para madula sa sistema mo ang illegal nga droga kay kun presuhon lang mo rin kaysa pagkagwa gabalik lang mo. Dapat gid nga may mga seminar, no, ilabi ng mga bata pa nga nag-engage, no, kay madako pa ni ang ilahandom sa kabuhi, no, agud nga matadlong ang hindi insakto nga paghimo, no, sa pag-engage sa illegal nga droga, no, agud nga magbag-o, no, kay hambal gani nila basta buhay ka may pag-asa ginaya, Bombozalde. Ano pangalan sang suspect Bomborain? Si Harold de Guzman. Si Harold de Guzman, 18 anyos na siya, Bombozalde. Si Harold sa karon hunong gini siya sa presuhan mo rin base siguro minor pa na sa 17, 16 nagagamit na ng illegal nga droga sa karon wala gid sa palagyo kay legal age na sa pwede na gid mapriso Bomborain. Yes, ara na sa kustodiya sang aton kapulisan sa Kabangkalan Police Station, Bombozalde. Sige. Kadto kita sa isa pa naton ka balita, no, hacking incidents, no, Bombozalde. Ining suspect ginkilala kay Joven Cebolen. Joven Cebolen, taga Porok 2, Barangay Tuyom, Kawayan, Negros Occidental. Kagang biktima naton Bombozalde ginkilala kay Bonifacio Andalusa. Bonifacio Andalusa, 45 anyos, kagresidente sang Sitio Balugo, Porok 2, Barangay Tuyom, Kawayan, Negros Occidental. No, Bombozalde, ini ang suspitsado kang biktima. Ang biktima ni makadto sa ilabalay kay manukot siya, no, sang utang nga 120 lang man, no. Pero ining biktima, no, Bombozalde, nag-init ang ulo, no, bangod sa hindi ini nakabayad. Ging bakol yaya ang suspect nga si Joven Cebolen, Bombozalde. Nag-init man ning ulo sang suspect kaging labo ya ini kay may dala sa yang tawag nato nini ng binangon Bombozalde. Naigo ang biktima sa ulo no Bombozalde. Amo lang to ang ging tunaan sang ilang komusyon nga duwa kag ginlabo ya ini ang biktima, Bombozalde. Pamatian bala naton ang pahayag ni Police Major Roberto Injape. Ang ining victim kapod siya nga positive na blows na kadton sa balay sang suspect para magsupot sa utang sa suspect. Ba't ining suspect na akig. Kag ining utos ni isa ginabakol na sa orig lang sa nabakol ining suspect. Nakakuha sa binangon sa ginlabo ng ang victim. Oo. Dini sa nang igo answer? Sa ulo. Okay. So, kamusta ang victim, sir? Pala yung victim naka-stable naman ako according sa investigador nakapulit naman. Wala na siya away na siya nagtinner sa hospital bala. Naman siya nagpirma mas sa waiver nga hindi na magpa-admit yun. Okay, ang suspect, sir, na-mention mo, ginbakol, may ano ini siya, sir? Nakaangkon ini siya sang pilas? May gamay naman siya nga kaya na-detain ka sa station. Okay. Pero ang latest na investigation, yung pamilya ka victim, hindi man decidido ang magpara sa kaso. Okay. Sir, pila niyang sulukto nila nga kwarta, sir? According dito, 100 plus naman daw, 120. Ay, okay. So, galing madugay na, sir, nga wala nabaydan? May gamay lang hindi pa ditsindihan na ibla. Okay. Sa part sa victim ko sa suspect.
Ang victim, ano ni siya ang nanukot nila. Okay. Basta, sa ulo lang ikot. Yes, may lesion silang hyperglyceria. But, siyempre, gina-encourage natin ng pamilya ka victim na file ng kaso. So, wala ni sila previous case, grudges, sir? Hindi, wala man daw, malaman ni ma'am. Bombo Rain. Pahayag ni Police Major Roberto Injapi. Bangod lang sining utang, no? Ang utang kaysa isa ini sa ginatunaan sang kainit mula sang ulo, nagkatugid sa dinabanay, no? Bombo Zalde, kag nasamaran gid ining biktima. Ilang taon natin Bombo Rain, parehas nga may sala, no? Kaya syempre, ang nag-utang, kung ang nag-utang Bombo Rain, na mo pa ng isog mo. Yes, no? Ara wala nga nag-utang ka, pero pag nagsuktanay na, daw ikaw pang isog, daw ikaw pang hindi masukot, kung may rason lang man, pwede man na siguro maistoryahan, kung lang taon naton, parehas din sila may sala, kaya to ang nagapanukot, sige mag-init ang ulo, wala natin ipaluhan kung ano ang gintunaan, nga nag-init gid ang ulo, nga naglapot sa labanay Bombo Rain, pero kung lang taon naton, medyo kalma-kalmahan lang naton sa muni nga tiyempo sa karon. Paunahon pa na naton ang kainit sang ulo naton, wala gid kita dakutan Bombo Rain, prisuhan gid. Tsakto gid, no? Kung ang kainit sa aton ulo, no? I-minimize lang naton kay hindi naton naibaluan, no? Bakol ini ang suspect, kay way nahibalaan nga may dala gali nga binangon, labo siya nagbalos ang ining suspetsado sa biktima, Bombo Zalde. Pero paano duman naton dira no sa mga nagautang man bala kung may utang syempre responsibilidad man na naton nga bayaran kung sukton kita magbayad kita pangitaan naton sang paagi nga makabayad man kita sa utang naton kay parehas na dito nga daan sa bayad sa Kawayan Bombo Rain apektado man sa bagyong Odette sa nakaligad may posibilidad niya kinahanglan man sang kwarta sa nagapanukot o kon ang ginsukot man wala gid man sang kwarta agi na siya Bombo Rain, no? Sa insakto nga pag-istoryahan ay bala Bombo Rain? Yes, insakto na, no? Kaya kung kaisa, hindi magita makabayad sa aton utang, pero Bombo Zalde mo naton ang istorya nga mahinaon bala, nga magayo kita, no? Kung kita may utang, nga hindi kami kabayad, danay, hindi kay ikaw pa ang mamersa. Isa man na isagi na lang taon nato, no? Nga sanhi, no? Kung nga nag-away ini ang duwa kag nag-init gid ang ulo no kag naglabanay gid ang duwa ka biktima kag ang suspetsado Bombo Zalde. Sige, madaming salamat Bombo Rain. Ini si Bombo Rain Selpama naga-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat Bombo Rain Selpama dito ya sa karon yara to sa karon no, sa provincial capital mga kabombo nga nakita man nato na sitwasyon dito no kag ang mga balita naton diri sa lokal ang mga police reports naton mo na ang sa sitwasyon bala sa karon nga may aras ang COVID-19 pandemic hindi gid man malikawan mo nga makapangutang kita abi kung kulang gid ang aton nga budget apang syempre kung maghatag kita magtanyag kita sang petsa kung saan naton bayaran responsibilidad man na naton nga bayaran kung hindi gid naton masarangan kung wala gid kita ipaagi naton man sa ulo istorya kay masarangan pa man na maayuan siguro mga kabombo kay syempre ang kwarta budlay pangitaon sa karon mo dito sa bahin sang nagpautang siguro ginakinahanglan man ang kwarta kag syempre galing kay bisan sa aton bilang nagapanukot biskan nga kun tak-an kita nagainit na gid ang ulo naton labi na kun isog pa sa aton ang ginutangan naton kalma-kalmahan lang naton ang aton nga pinsar kay kung kita makahimo sang sala kangay sina makapatay, makadisgrasya, wala kagyapon padaog. Apisar nga may balayran to sa imo, magastuhan ka man, kay mahunong ka man sa prisuhan. Kaya muna mga balita naton dito sa bahay ni Bombo Rain Selpama. Kantuan naman naton si Bombo Carla May de Jesus, no? Carla May Defensor. Mayara naman to nga isa pagid ka-hacking incident. Anay gihapon dito sa bahay namin isang banwa sang hinubaan diyang malala nadulaan gid sang kabuhi ang biktima.
sundanay no mga lab-anay nga nagakatabo diri sa aton nga probinsya sa Negros Occidental kaysa masugudan gani ang shooting incident. Nagasunod-sunod man may shooting incident. Subong nasugudan may hacking incident. Pagpanglabo, nasundan man may yara man pagpanglabo sa iban nga bahin mga kabumbo. Tiya mo na no, ang sa aton diri nga mga pungluyo labi na ti yara kita sa karon no antes naton nga katuan si Bombo Carla may defensor ti yara sa karon sa alert level 3 ang probinsya sang Negros Occidental ang syudad sang Bacolod ti ang aton mga pumuluyo no apisar nga sa nagakatabo maghalong man kita bisan pa yamambal naton nga dako ng porsyento sang nabakunaan sang COVID-19 madlang sintomas ang COVID-19 kon sang COVID-19 sa lawas kung nantaw naton daw trangkaso na lang gani pang hindi naton na hindi kita makasiling no kay ang surge bala hindi naton mahibaluan ang epekto sa kada isa ka tawo kay lain man di mayara iya sang medyo malala na gid siguro ang mga comorbidities nga ginabatsyag sa lawas ti kung matapikan sang COVID-19 biskan na taas ang iya porsyento sang immunity dira sa lawas niya kung kisa nagabatya gid gihapon. Tiyara na no sa piyaka linya si Bombo Carla may defensor para sa dugang panaton nga mga police reports. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Zalde. So, isa ka hacking incident noon nagluntad sa Purok Palipayon, Barangay Damutan, Hinubaan, Negros Occidental, Bombo Zalde. Supposedly, hindi nakabuo sa January 8, Bombo Zalde. Ugaling kay ining suspetsado ulihin na padulong sa police station para sungka Bombo Zalde. So, sunod kay Police Lieutenant Jaime Diquilio, sa ila sini nga pag-investigar Bombo Zalde, samtang ining suspetsado kag ang biktima, ang suspetsado diri kilala kay Virgilio Toreno, 21 anyos, kag residente ini siya sa nasambit nga lugar. O kon na Purok Malipayon, Barangay Damutan, Hinubaan, Negros Occidental, kag ining ang biktima ning kilala kay Rogelio Rebles nga nagapuyo man sa area sang Hinubaan Bombo Zalde. So sa investigasyon sa mga kapulisan, samtang ining suspect at ang biktima pauli ini sila. So updanay ini sila pauli Bombo Zalde. So samtang ini sila sa ila si ginaokon sa dalan Bombo Zalde, ang suspect at ang biktima nalalisanay ni Bombo Zalde kay ining biktima kag ang tatay sinisang suspetsado kung ang ining biktima ginahangkat ni away ang tatay sang suspetsado before Bombo Zalde. So do nag-flashback no so no kaya Police Lieutenant Jaime Diquilio sa suspetsado so amo ni ang rason kung agin puno o kung labo-labo niya ang biktima Bombo Zalde kag gindili nilang ini dito sa may suba Bombo Zalde no. So nakita na lang ini nga nagkakao ng ang biktima kag may pilas ini siya sa ulo. So kagapon lang ini siya kung 6 days after na nagaluntad ang aking incident sang nagdasungka ini na suspetsado bagod man sunod sa information sa mga kapulisan na pressure ini siya kay bangod siya lang ang nahibaluan na upod sang biktima Bombo Zalde. So nanugid man ini na suspetsado pero sunod sa mga kapulisan sunod kay Police Lieutenant Jaime Diquilio tagaan-tag nila sang nagkakaigo pag investigasyon para matugod kung siya man gid bala bisan nagdagambal sa nga siya Bombo Zalde pero pati gayunan sa Japan sa nga investigasyon para matugod gid kung siya gid ang patay sa biktima Bombo Zalde. Pero ini siya ang suspetsado Bombo Zalde siya man ini no nagkudlo kun diin niya ginbilin ang suspetsado. So nakita na lang ini nagkakapaon ng suspetsado sa isa ka sapa no. Pagkita na ganin naton may mga tubo pa ang area Bombo Zalde kag aran na sa state of decomposition ang lawas sang biktima Bombo Zalde. So Bombo Zalde tungod nga after 6 days after na natabo wala ni ginhold no sa mga kapulisan ang biktima pero ini gina-encourage ang pamilya sang biktima kung ang suspetsado wala ginhold gina-encourage ang pamilya sang biktima nga dulugo na nila no o kung kay tungod nga 19 years old pa lang ini ang subang sang biktima Bombo Zalde. So gusto sa mga pulisan niya mapasakanan sa kaso para matagaan man sumustisya ang pagpatay sa biktima o kung kay Rogelio Rebles sa Bombo Zalde. So Bombo Zalde pamatian nato na payag gikan kay Police Lieutenant Jaime Diquilio. Actually nagluntad ini pizza 8 sang Enero. Yes, sir. Alas 3 sang hapon.
Sang ining biktima kag ang ining suspitsado no nag-ugdanay kay dulong sang suspitsado ang biktima sa sa iya balay. Kag kay inis na nag-inom ila sa isa ka tiyanggi dira sa barangay Damutan. So nag-inalisay ini sila nga duwa. Okay. So kay ini gali ang ang ining biktima sunod dito man sa aton nga pagpamangkot dito. Nga kung isa ako no ginasulong kuno ang tatay sa niya suspitsado. Okay. Kung mga nag-flashback sa iya kapamisaron nga ang kalalis niya mo ang kangkat magkuno sa tatay niya. Mag-away dira sa mismo sa ng lugar. Ang biktima mismo nag-angkat sa amay sang suspitsado. Okay. So, dito sa informasyon. Okay. So, dito na sila sa may medyo maligwin ng lugar. Dito na kaginlabo sang suspitsado ang biktima. Sunod dito sa pila sa sa pagkanto na to dito. Isang nasapuan na to dito ang sa nakita na to dito ang lawas sa isang biktima. Ato ito sa maligwin nga sapa. Nagakulob ini no kag siyempre ara na sa state of decomposition kag may mga pilas ini sa ulo. I-subject naton sa postmortem examination ng mga bangkay kag hulat isang resulta kung anong ila findings. Paano nahibaluan nga ato dito siya? Ang kinasurrender sa aton ang suspitsado anong bandaw makalipas ang insidente. Siya man mismo ang nagtudlo dito sa kay kapitan nga naging dala ang biktima. Anong nagtulod? Yes, sir. Kagamo dito nga ginapadulungan nila ni kapitan matuod ang panisayon sing suspitsado. Siguro nagpawala pa siya sa pilakadlaw. Kay ugaling kay siya kitang ginapangitahan sang mga tao dira no kay siya ang polisi nga nanging kaupod sang biktima. So sa anom adlaw nga sige balik-balik siya kag ginapasibangdan siya. Amo dito na pressure man siya. Kag amo ato nga nag-surrender siya sa kay kapitan. Sa kapitan naman nagdala sa aton dira sa estasyon. Isang suspetsado, pasakaan ini siya sang kaso? Siya pagpasakaan sang kaso no. Kag siyempre hindi magita basta-basta magpati sa aligasyon. Kaya masi kon ginsugo lang siya nga mag-ako sa krimen o kon isa lang siya sa nagimo sang krimen kag may mga upod ba siya. Amo nang ginaimbestigaran naton. Kung ano gini ka matuod nga siya lang ang nakahimo kung matuod man ginangyang panisayon sa aton. Pero so, we are confirming no pati sa mga witnesses dito kag suno man sa kuan man ni kapitan kung ano ang ipagsugid ni isang suspitsado kay kapitan. Okay, so di ini subong sir ang suspect, sir? So ang suspect no hindi naton ma-detain kay tungod na gani 6 days na nga natabo. Okay. Pero ginapadali naton nga pasakaan sa sang kaso. Okay, so ang pamilya sir willing man magpasaka sang kaso? Kuan naton ang pamilya no kay ang pamilya sini bali ang iya sini nga subang nga bata ga edad pa lang ini siyang 17 anyos. Kag kana istorya naton dito na kinanglan pa nga kita pag magpatigayon para makadulog siya. Taga si Palay ni ang bata sang biktima. Pero ginailiyahan nato no nga tagaan man hustisya sang yamay, ang yamay sa nagimo sa yamay. Siyempre mapriso naton ang kinanglan naton nga ipapriso. Yes sir, so wala na siya asawa sir, ang ining biktima? Actually may asawa ni siya dito sa may part sang si Palay kag malayo ini sa Damutan kay suno sa aton impormasyon nga siya man ni katuig nga way na ni siya nagpuli sa ila. Kag dira na siya nagtiner kay may
Piniran na siya nga balida na nag-obra, may amo da siya, na nag-obra da sa talamnan. Mangunguma ini. Okay. Biktima. So madugay, pero hindi ini siya taga-Hinubaan, gid sir. Hindi gini siya taga-Hinubaan, ako taga si Palay, gini yung biktima. Okay. So ang istorya gali sir, may grudges na ini before ang biktima kag ang tatay sang suspetsado. Do mo na sir. Amo sina ang suno sa aton na investigasyon dito na may amo sina nga hitabo anipis na matampo ang paglabo sang bata sa sinang biktima. Ang tatay sa suspect wala man ang polis na nagkuanay kay adoption system man to nga nag-ordinay ang suspetado kag ang ining biktima nga daw nagsabay sila inilon dira sa isa ka tanggi dira sa barangay. Okay, so wala na yung existing nga away ining biktima. Sa una. Kinanglan nga ang ato mapailan sang kaso ang sila gid ang naghimo sang krimen. Okay. So ginapadayon nato na ato. Okay. Ano ning obra sir sang suspect? Dira lang man ang suspect, no? Dira lang man ang sa sa ilada maman kung ano man ang pwede dira nga maobrahan. Amo man ang ginaobrahan lang. Kay do bata pa ni sir ang suspect sir? Bata pa ni siya, 21 anyos pa lang ang suspetsado. Wala pamilya pa sir. Wala pa ni sa pamilya. Bumbo Carla. So mo to no ang payagigan kay Pulisutan ng Jaime Dikilio, deputy COP sa Hinubaan Municipal Police Station na Bombo Zone. So wala pa no so nga may napasakaan sa kaso pero na to yan sa suspect na siya ang nagpatay sa biktima Bombo Zone. Pero kinanglan pag nasa investigasyon Bumbo Carla kay hambal gani ni Sir Dikilio nga may posibilidad nga base may kaupod pa siya o kung posible man Bumbo Carla no nga mayara sa ginatakpan niya nga ibante siya na lang nagakos ng krimen. Magigan ni Bombo Zone no so ginapiyo sa mga kapulisan ang ila sining pag-investigar regarding sa sining natabo Bombo Zone. So Bombo Zone. Sige. Yes, Bombo Zalde. So, mayari kita update no, regarding sa bala sa case na kung sa shooting incident ka luntad man dito man sa area sa Hinubaan na Bombo Zalde. Kaya involvado dali no, ang ako ng active government employees sa Hinubaan na Bombo Zalde. Ini siya, ang maging kilala kay Ulysses Mahinay, Bombo Zalde, nga before kagawad sa area sa barangay Kulipapa, Bombo Zalde. So, may-ari din isang update o kung may yara sa information nga nag-gather ining si Pulisutan at Jaime Dikilio kung nakapulisan sa Hinubaan nga may information ini sila nga nabaton nga ang ining biktima may yara sang record no sa may area sa Oriental nga ini siya no angin ako na nadakpan ini siya sa kaso nga drugs Bombo Zalde pero naka-avail ini siya sa nga plea bargaining ko kung nakagwa ini siya sa prison. Pero ini Bombo Zalde, subject to confirmation pa ini, no? Gina-imbestigaran pa ini sa kapulisan kung ano kamatuod ini nga nadakpan ang biktima sa area sa Oriental, Bombo Zalde. So, padayon ang ila sini nga pag-imbestigar, no? Ginalantaw dari mayara sa personal grudge o kung personal grudge, no? Ang rason ko nga ginatiro patay ini nga biktima Bombo Zalde. So, Bombo Zalde, pamatiyan nato ng pahayigigan kay Pulisutan at Jaime Dikilio. Subong ang atong ginayon mo pangitaan naton sang madamo gid nga mga witnesses ning itabo no ara pa sa ongoing pasubong aton investigation kung hindi pagista ka pa kung ano nga mga panab na nanungod sa mga witness naton. Ang ginakuha naton diri is the personal grudge kag siyempre sa simple nga trabaho naman. And siguro sa mga nagliligan niya pa nga mga taso man yung mga ginatanaw naton. Kaya sa iya nga record ni sa pagkakagawad, sir, before may mga record na inisa. Actually, no, ang base sa atong impormasyon na nakuha, may record ni siya sa una gali, no? Isang ginidid naton nga, no? May record ni siya sa una base sa drugs, no? Sa bayawan, no? So, muna gani confirm naton kung ano na ang base ni sila. Para at least nga mabalaan man naton kung ano ang mga kabangganan sila nga may amo sila nga mga record ng taong ini. Okay, so ang ining record ni sir is na priso na ini siya or drug watch list, sir?
Actually, nasito lang na it was 2011 pa man ang inang Issue. informasyon na nakuha na to. It was in 2011. Oo. So, actually, ina siya, wala naman na siya nag-engage actually. Kaya, natapos na lang niya yung involvement na away na. Kina-clear naman na siya. Sunod sa informasyon nadakpan ko nung siya. So, Pero nakagawa siya. Oo, nakagawa siya. Plea bargain yun siguro kasi na-serve niya naman yung consider. Subject for confirmation ng Yes, sir. Information. kay may information kay nagpakigangot kita sa Bayawan. Bayawan. Sa Pasay, no? Oo. Ano na, part na Oriental, sir, no? Part sa Oriental. Okay. So, amo na subo ang inyong sining information nga nakuha, pero gina-imbestigarahan nyo pa kung nga na-involved. Gina-imbestigaran ta nga kung ano gini ka matuod ang involvement sini. Pero may informasyon kita nga amo sina. So, kinanglan naton nga ididon ini ang pag-imbestigar sini kay medyo hindi pagklaro sa aton kung ano gini ang mga rason na nagdangat sa amo sina. Yon tatamam no. Kita sa aton investigation. Actually, active ni siya nga government employee. Bobo Salde, so mo to no, ang napayagikan kay Pulis Lieutenant Jaime Vigilio regarding sa update ko kung information nga nakuha nila pero subject pa sa confirmation na Bobo Salde kung matuod inibala no nga information nga nabatod sa kapulisan sa hinubaan Bobo Salde. Sige, maraming salamat Bumbo Carla. Bobo Salde mo niyang report igikan sa patrol si Bumbo Carla Media Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat Bumbo Carla May Defensor para sa mga balita nato sa subong nga gabi. Ti amo tong na mga hitabo diri sa aton nga probinsya sa Negros Occidental mga kabombo. Ti sa liwat na sa karon nga napaidalom na sa alert level 3 ang aton nga syudad ang aton nga probinsya. Ti sa aton mga pumuluyo mag-ugyon kita sa mga ginapatuman bala mga pagsulundan. Hindi na kita magpinasaway pa kay sa tion nga magpasaway kita base may posibilidad bala magsaka man mag-surge man ang kaso diri sa aton sa probinsya. Base magsaka pagid ang aton nga status kita man giyapon nga mga pumuluyo amo ang mga budlayan. Wala na kita sa nabilin nga oras mga kabombo. Liwat nyo naman kung may bantayan buwas paripadang sa inyong mga panibago. Mainit kayo mga nagabagang mga balita diri sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Kasubong man sa mga balita natin sa national kag international. Sa liwat para sa aton nga programa Bombohan ay sa gabi. Ini ang inyong nga anchorman Bombo Zaldi Foro the second para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,